Sa good vibes, amat-amat nga nagabangon ang mga pumuluyo sa sitio Gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City matapos makabalik sa ilang puluyan sa nagligad nga bulan. May report si Romeo Sopaldo. Nag-init na sang tubig para sa mga magapangapi si Yanyan Langgote. Naka-display na ang iyang mga banana kag kamote Q, kag nagprito na siya sang ukoy nga himo sa bisol. Bisan Martes nga adlaw kuno abi. May mga turista nga nagainabot diri sa may Gintubdan. Napangitaan niya man pamaagi nga mapuno liwat ang iyang nga tiyanggi. Balik gid sila kuno sa uno humalin sang pagbalik diri nila sa ilang nga balay sang August 14. Walo man sila kabulan nga nagtiniro sa evacuation center. Bag-una ang ilang nga atop. Hindi kuno mapuslan ang daan nila nga sin kay napuno sang buslot tugas ang asupre nga ginbuga sang bulkan kanlaon. Good kami. Like anong gin pangliwat? Ang Atop. silong gidi atop gid sa Atop gid. mga balay kay wasakit na. Guba gid siya. Hindi mapuslan. Hindi gid pudpud gid siya. So nagsugod liwat. Nagsugod kami sa puno. Magasto. Magasto magito matamat lang eh. Oo. Sa tupad niya nga kalanaan kag tiyanggi, iya naman sa iya pakaisa nga si Leonie Solomon. Si Leonie wala pa ibakal sang sin. Ang iya nga mga long span nga atop may mga tuktok pa kag nagkalaamat-amat dugmok. Para hindi magtulo ang ulan, ginbutangan niya lang anis ang trapal ang ibabaw sang atop. Mama siya, Stino. Ang ibang dugbok siya. Ha? Ang ibang dugbok siya. Ay, wala ko daw. Sa sulfur. Hindi siya makasurvive sa sulfur, no kay... Init siya. Pan siya. Din, magtinerve la. Oo. Siya makatukpok kong siya. Pero kinobra, so ilang provide lang anay. Kapal eh. Madaan kapal. Kaya kung bakal sin mahal-mahal. Iway mga kami, may mga kami siling kwartag. Tapos pinakabulan lang ay kabuyan. Almost 8 months. 8 months, no? Why kabuyan, why ni ko siya. Nalipay sila kay amat-amat na nga nagabalik ang turista sa Gintubdan. Ang spring water nga palaliguan amo ang ginadag sa ilabi na kun weekend. Duha pa lang kuno ka mga busay ang ginabuksan sa publiko. Pero bisan limitado, may mga nagalagaw na diri sa ilang lugar ilabi na kun weekends. Dako na ini nga bulig sa ila para ma-income. Kag subon ka ba ako kada ang turista ga balik na gid man di sa Gintubdan. Damo nagakadto. Dama na nga parigo sa amin. Sabado Domingo ya, sang senyo, kamusta? May araraman gali tungod sa chimpo. Kay tig-ululan na naman. Tig-ulan na. Medyo ka limitado. Usually weekends ka mo makaboy-baboy. Saturday, Sunday mo lang. Damo tao. Saturday, Sunday. Di ka sinaka naman sa waterfall sa Busay? Ang kuwan sa waterfalls, duwa pa lang ka. Mayor kag abagamong na. Okay. Pero may mga kanto na. May pamakuhan. May Clear? dalan-dalan. Trail. Pero damo tao ang spring gidya. Spring. Subo nga masako na naman ang pagtayog sa bulkan. Ginapangamuyo na lang nila nga hindi lang tani maglupok liwat ang kanlaon kay naga-amat-amat pa lang sila sa pagbangon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.